Patay na sang nasapuan ang 64 anyos ka lalaki nga ginapatihan na lumos sa suba sa Barangay Soca, Arevalo, Iloilo City. Alauna medya sang kaagahon Hulyo 27. Ang biktima mo si Nobel Hucalya sa Barangay Bacau, Mandurriam. Base sa investigasyon ni Police Corporal Clinton Kayongkat sa Arevalo Police Station nga nagkapalantiskog na ang lawas ang biktima sa nasapuan suba nga malapit sa Sunset Boulevard. Kahapon sa ngapon, ginapangita na inisang iya himata bangod wala makapuli tob-tob nakita ang iya tsinelas kag bisikleta sa lugar. Suno pa sa pulis mga ka-K5 kaya nasa punerarya ang bangkay kag wala naman sang plano pa ang pamilya nga ipa-autopsy ang lawas sang ila himata. Balita nagikan sa distrito sa Arevalo. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.